Sa mga balita nasyonal, Lacson Soto nga tandem sa 2022 elections, kumpirmado na. 350 ka mga fully vaccinated individual pagatugutan makasulod sa zona ni Duterte. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Hulyo 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Mayang aga na mga ka-aksyon, good morning sa atong dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Wednesday, kita karon nga adlaw, Hulyo 21. No? Dumdumon natin sa Bacolod, ang atong diri nga quarantine status sa idalom sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Tub lang ini buwas nga adlaw, no? After buwas nga adlaw, wala to naman nato nano bala ang bag-o nga mangin quarantine status sa siyudad sa Bacolod, no? So along-halong kita nato nubo na gid man so far ang atong sini nga kaso, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Hopefully hindi na mag-escalate pa ang atong sini nga quarantine status diri sa siyudad sa Bacolod. Good morning na sa atong dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, maayong aga dira sa imo. Kag kay Jack Pinungan, good morning man. Alex Montesa, maayong aga. Bia Jonathan. Kag Martin Aliling. Kay Melili Oligo dira sa Vanes Cafe sa may Barangay Tangub. Good morning dira sa inyo kag sa tanan nga nagapangapebla, no? Maayong aga gid sa inyo dira sa kay Noel Amar, maayong aga man. Lang Alex Fuentes kag suman kay Dennis Richard Tibor Roma, Masi Tofago Lito Sicondes, monitoring from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay ihada ko Carol Montoya. Okay, mayugid, safe na siya nga nakabalik sa Manila. Kahapon ni siya Action Doors nagpauli mo, no? Very good. Di good action boy. Mayugid, Safe mayo. and sound. Yes, and raring to go again. Sa October, kunwari naman siya. Ate, very good to see you, Miss Carol. Tapos, expect the unexpected. Mang maskara siya, tani kong madayon, no? Galing tayo, syempre hindi madayon ang maskara. So, okay na lang. Okay. Okay na lang. Kay Jinky de Alagdon, kay Bebo Villasor, good morning. Vanessa Mayo, Noel Amar, Alice Montesa, Meliligo, kag Dennis Richard Tibor Roma. Cory Vidaha, good morning man. Sakay John Vicente, kay siya pamilya dira sa Barangay Carabalan. Sakay amigo na to Noel Amar, Jocelyn Song Comedia, dira sa may Barangay 10. Johnny Barayoga, tamyaw niya lang ang Barayoga family sa Barangay Kabog, Ilon, kag Barayoga family. Sakay Ma'am Van Mayo, good morning dira, and also to Doc Matt Mayo, maayong aga man. Kaya hindi na ako bubasa sang kuna. Si Pariken kuno niya Pariken niya. Pariken. Nya makapanglaban na ta sini. Ate, hindi ka panglaba sa sulod balay lang ihalay anay. Hindi pa daw kuan pa ang aton ni Chimpo, no? Vicente. May lang tali ko may dryer, imo washing machine. Yes, oo. May dryer, mangguriya washing machine. Action Oo, boy. may dryer ang washing so, pwede machine gid siya mo, kapanglaba. pwede Ako na sige na palaba ko tapos panghalay lang na sa sagwa daw Vicente Semeliano, sige, back sa mga kunod. Okay, may basketball karon ha. Alas 9 karon may kita nga game 6
Sa between the Miami Heat, ako na Miami Heat. Kalayaw. Nagdala The lang Phoenix ko sa mga Suns Heat. and Milwaukee Bucks, no? Ah. Who won? Era Che. Good morning. Pamati kami di sa Pasig City, Manila. More power sa kay Pablo. Sige. Marilo Kahilig, Ninfa Ibanez from Barangay Tangub. Ephraim Arus. Good morning, man. Kag sa family di Alagdon dira sa DSB, ano? Daw delikado pang Phoenix Suns pero damo na perdi ko. Pero tonight babawi sila. Okay. Fernie Espanyola sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Si Judenia Sarmiento Puig Lazaro is also with us watching. Kag si Migo nato na One Ball Gallo, Roberto One Ball Gallo, kag si Madam Alma Alvarez Gallo dira. Good morning sa Las Vegas, Nevada. Ini karon gaman tayo ni basketball kay balo ka nasa dyan ni karon niya naman sa gabalantay ni basketball mo, no? Russell Gomez, maing agaman kay Ronald Vicera sa San Agustin, Romblon. Sa asawa niya si Juliet sa Easton 3. Good morning ko na. Sige, standby na sa mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Kanya nga hindi na ini mag-issue sang statement angot sa mga opposition sa bangod ini ang yara na sa Election Registration Board kon ERB sa pagdesisyon. Sa isa ka mensahe, ginpahayag ni Kanya nga mag-post sila sang notisya sang tikang sang ERB sa tiyon nga matapos na ang proceedings. Kapin 242 ka mga opposition gin-file sa Comelec Bacolod, lakip na ang pagsaylo sang voters registration ni RI 3rd District Congressman Albi Benitez. Sa madumduman, Lunes ang aga, sa gipatagan ang ERB hearing sa petisyon ni Benitez, kaginatagan sang 3 ka adlaw para magsumeter sa position paper. Ang kampo naman sang 3 ka mga opositor ang nag-file sa position paper, kag nagsumeter sang dugang nga ebidensya nga nagapamalabag sa registration ni Benitez. Mga tubang sang kaso nga kidnapping ang isa ka Australian citizen kag isa ka babayi matapos ginaligar gin-kidnap ang duha ka mga minor de edad sa syudad sang Dumaguete kag gindala sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 4 Commander Major Junray Batadlan, nagpakigangot sa ilang Dumaguete City Police Station matapos ginaligar gin-kidnap sang Domingo nga adlaw Hulyo 18 ni Peter Lay, 39 anyos kay temporaryo nagapuyo sa Camilot Village, Barangay Estefania, syudad sang Bacolod. Ang isa ka siyam kag 3 ka tuig nga mga kabataan sa bulig sang ila yaya nga si Edlin Hilantagaan, 25 anyos. Dugang paribatadlan sa iya ni Baluan, nagpabulig kag gintudlo ni Hilantagaan ang hotel nga gintiniran sang Mag-Iloy, rason nga natultulan ni Lay kag ginkuha ang mga kabataan. Naibaluan ang amay sa mabata amo ang una nga live-in partner sang Iloy, samtang si Lay ay koduha nga live-in partner apang ginpalangga sini ang mga kabataan kag ginaligar luyag makibalik sa Iloy, rason nga ginkuha niya ang mga bata. Si Lay kagilantagaan ang preso karon sa custodial facility sang Dumaguete Police Station. Samtang ginklaro naman ni Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Taba Julingo nga hindi nasakop sa ilang team ang pagpanakop sa mga tao nga yara sa mga merkado nga wala nagasunod sa minimum health protocol nga ginapatuman sang syudad. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Julingo nga ang in-charge sa mga merkado sa Bacolod amo ang team ni Executive Secretary Ernie Pineda. Sa din nagtukod man sila sa ginatawag nga Task Force Disciplina on Market. Ginklaro man ni Julingo nga ang ilang ginadakop amo lamang ang ilang makitaan in plain view nga nagalapas sa protocol. Naibaluan ang Task Force Disiplina ang gintukod sa syudad agud magpangdakop sa mga nagalapas sa minimum health protocol nga pagsuksok sang face mask kag face shield
kag ang sa nagalapas sa social distancing. Nagapadayon ang pag-issue sa citation tickets sa Task Force Disiplina on Market sa mga nagalapas sa health protocol sa mga merkado sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market upod sa Task Force kag ang kada police station ngayara sa ilang jurisdiksyon. Ang Police Station 1 ang na-assign sa Central Market, Police Station 6 sa Libertad Market kag Police Station 4 sa Burgos Market. Suno kay Pineda, padayon mga ginapatuman ang pag-usar sang backtrack kag pag-require sa mga nagasulod sa merkado sa face mask kag face shield. Ang task force sa merkado ang ginabugusan sa Market and Coordinating Monitoring Task Force, Socio-Economic Enterprise, Force Multiplier, personnel sa Public Order and Safety Office sa Konposo kag Kapulisan. Samtang pagabuslan sa ilang mga relyebo ang 5 ka guards on duty sa tong Hunyo 29 nga sa rin nakapalagyo ang 5 ka mga preso gikan sa Negros Occidental District Jail. Sunod kay Bureau of Jail Management and Technology spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, sa Hulyo 23 na talara magwa ang 5 ka guards on duty kag posible nga gilayon sila ipatawag sa BJMP Regional 6 Office. Dugang pa, yara ko sa floating status sa kagyara man sa BJMP National Headquarters si Anay Negros Occidental District Jail OIC Jail Senior Superintendent Presil Arevalo. Palayag ni Duhilio, ang 5 ka mga guards on duty sana nagpalagyo ning 5 ka mga preso ay ga-reassign sa ibang unit samtang nagaparaan pang investigasyon kapag pangita sa 2 sa 5 ka mga persons deprived of liberty nga Santay Francisco Ipugon kag Alejandro Montoya. Palayag pa ni Duhilio, umpisa sang nagpandemya, 21 kadlaw ang cycle duty sa mga taga BJMP. Bagon antes sila makasulod sa pasilidad kag antes magpauli sa ila balay, ginapaydalom sila sa quarantine. Ginpahayag ni Second Lieutenant Wian Sandag, Civil Military Operations sa 15th Infantry Battalion nga makaapat ka beses nga naging kwentrohan na yung tropa sang militar kag ginaligar makatapos ang New People's Army o NPA sa Purok 5, Sitio Ginubatan, Barangay Kaningay, Banwa sang Kanduri kahapon nga adlaw Martes. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Sandag nga ginabulbanta 30 tugtub 40 ka mga miyembro sa NPA sa idalom sa Southwest Front ang nagatiner sa ila harbor site nga nadiskubrihan sang militar sa bulig sang komunidad sa lugar. Ginklaro ni Sandag nga wala sang napatay sa hanay sang militar kag wala pa ni baluan sa bahin sang NPA matapos nga wala man sang body recoveries kundi mga tinulo lamang sang dugo. Sa karon nagapadaan ang clearing operation sang militar sa lugar. Samtang 14 ka pamilya ang nagdulhog kag nagtiner temporaryo sa ilang mga himata bangod sa kakulba kag para sa ilang seguridad kasunod sang engkwentro. Lacson Soto nga tandem sa 2022 elections kumpirmado na. Samtang 350 ka mga fully vaccinated individuals pagatugutan makasulod sa zona ni Duterte. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang command. Sakay Donna Solas Gomez, may agaman, Herman Ibanez, watching live from Calatrava, kay Rosalie Solis Malasaga, kag sa mga paryente niya dira sa Negros, pamilya Solis kag Ortega. No? Antonio Lo, good morning man. Si Gracia Hareta Horvidalia, ginatamyaw taman sa Silay, kag si Julius, kag si Aya, no? Good morning nila sa inyo. Sige, Action Doors. Good morning man kay Junel Ipugon. Tamyaw niya lang papaya. Tamyaw niya lang si papa niya kuno sa si Chopalakon na si Nestor Ipugon, kaga lola niya and lolo. Okay, Melissa Montinola. Good morning. Pag-greet lang sa iya ko ng Iloy Action Boy si Julieta or Julieta Palma Cordero. 85th birthday today. Happy birthday. Julieta Palma. Happy birthday, nanay. Enjoy your day. Yes. Si Junel Ipugon Action Boy. Ato na siya gli sa Bataan Province. Sige. Mana na pagpamati, Junel. Ato na to sa gali. Kay Jocelyn Dispoon, Liboon Dispoho, good morning sa imo, Miss Jocelyn. Kay Manang Christy Caripol Javier Tanatan, good morning. Yes, Haniero good Bailon, dra sa may Orion, Bataan. Orion, no? Ay, kadamo ka pamati sa sa Bataan, Action Bataan, Boy. no? Duwa na sila kabilog. Kaya Celia Haleco Espinosa, good morning man. Dra sa may Manuling Kawayan. Manuling Kawayan. Kita mo gin laktaw niya, gid. Oo, Manuling. Kay kon Manuling ya Murato na ya. Si Manuling dumdum kay mo naling. Ba doon si Manuling Murato? Ang chairman sa una sa inibilang review bala sa mga TV and kuan sa mga pelikula bala ka mga TV bala. Siya ng MTRCB. MTRCB. Sige. Thank you sa inyo kahapon, Ma'am Dorel. Nag-visit siya kahapon, Action Boy. So, nagpa-picture siya sa amon ni Action Dale and Action Ann. Ready sa kahapon? Yes, nag-visit siya. Pangitay ka gani ka mapapicture, gitsa ko na tanis mo. Galing, kaya ba ko nagpuli na si Action Boy. Huwag mo siya nagambal makadto di siya mo. Hindi ko magulat, Di siya nagulat ko eh. Wow, hindi magulat ko eh. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning. Paki-greet happy birthday man sa iya sa ila former principal, Victoria Canson, kag sa iya hinablos nga si Joren Ilostre. Yes, happy birthday, Victoria Canson and Joren Ilostre. Kay Carmelo Parcon, good morning man. Taga Sipalay, kay Nanay Juanita Nava sa Cartagena. Purok isdaan to, mane? Dos. Dos. Isdaan to. Kasi nagkaya Purok Fishery 2. Wala siya. Purok isdaan, dapat dos. Dos, Okay, sige. May isang purok isdaan 2, no? Nenita Ramirez Tumimbang, good morning man. Kay Silvia Quirido. Good morning. Watching from Purok Repolyo, Barangay 7. Di na. Baki-greet, Starla 30, salamat. Sige, Dres, Bacolod. Oy, kung balo, kung din nga barangay 7. Kadamo man ni purok, sa barangay 7 eh. Kagkadamo man purok. Carmelo Parcon, good morning, Dres sa may Pulupandan. Larry Rico, good morning man. Sa Purok Kalubay naman siya, Action Boy. Barangay Sampinet, Bagos City. Kasi hindi dapat to puro, no? Sila sa Purok Repolyo, Purok Kalubay. Perte, no? Tapos sa Cruising Kamatis. Di ba? No? Dami puron. Kaya Jimmy Oliveros Latido, good morning. Nag-monitor kami dito sa Barangay Mailom. Again, share niya itong live. Thank you, Yes, Ged. salamat, Jim. Jim. Kaya Evelyn Nepomuceno, good morning, man. Dra sa may Lower Bikutan, Taguig City. Dad Saberia, good morning sa imo, sir. Dra sa may Barangay Sumag. Kapita ko no Action Boy. Kape kag Action Radio sapat na. Sikihor Ray. Ray Sikihor, good morning. Greet niya lang Bebe Michelle Cabalhin sang Barangay Tangob. Thank you.
Kay Sir Awin Torres, Aksyon Boyara man siya. Hamaya, Yes, Ohio. good morning pare. Eh? Ohio gozaimasu. Kay Marlene Plotenia, good morning man. Leve La Corte, dra sa may Saudi Arabia. JR Aguirre, good morning. Monitor lang kami di Luanda, West Africa. Wow, bongga. Kay Al Vicino Tenorio, good morning man. From Sara, Iloilo. Yes. Kaya Pakigit naman, Tenorio family, sang barangay Pandan, Pontevedra. Pontevedra. Dire sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Gremia Garcia sa barangay Pahanukoy. May aga kay Randy Amarela Arce. Good morning man. Marilo Lamata is also watching. Suno sa kay Levi La Corte, no? So, good morning dira sa inyo. Kag kay Virgie Ligaspi Coloso, maayong aga man sa imo dira sa Bago City. Kay Jelord Siando Humaway, morning man mga ka-aksyon. Kag Lucky Torabilia from Boulevard. Broken Dreams Boulevard. Dira sa Boulevard, guro sa kwano, sa reclamation area. Or sa Dumaguete. Felix Carbio Bitonga, kag Bia Jonathan. Rolando Manganon kuno, good morning. Standby na kita sa aton mga balita national. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar ni Senator Panfilo Lacson nga madayon na ila tandem ni Senate President Vicente Soto sa 2022 nga eleksyon. Una gipahig ni Soto nga mangin running mate ni si Lacson kung magapapili ini bilang presidente. Sa nabuluan, nangin masako ang duwa sa pila ka mga konsultasyon sa mga lokal nga opisyal sa Luzon sa sulod na sang pila ka adlaw. Wala ginakonsidera niya na Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang pagpapili bilang Vice Presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Suro kay Cayetano, ginapilian siniya ang pagpapili sa pareho nga posisyon kon presidente. Dugang pa ni Cayetano may nagsuwestyon sa iya nga magpapili bilang senador apang sa karon, madamo pa siya sa mga konsiderasyon. Si Cayetano nga running mate ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2016 nga eleksyon, ang mahimo maganunsyo sang iya pinal nga plano sa eleksyon sa masunod nga semana. 350 ka mga fully vaccinated nga mga individual ang pagatugutan nga pisikal nga magtambong sa katapusan nga State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 26 sa Batasang Pambansa Complex. Ginpahayag ni House Secretary General Mark Mendoza
nga requirements ng Presidential Security Group nga ang pagatugutan nga physical nga magtambong sa zona ang mga fully vaccinated. Magluwas sa fully vaccinated, ipaidalo man sa RT-PCR test kag antigen testing ang mga magasunod sa plenaryo. Kalakip sa ginapaabot ng mga tambong sa zona ang mga anay presidente, vice presidente, anay speaker sang Kamara kag iban pa nga mga VIPs. Ipaidalo naman sa lockdown ang Kamara umpisa sa Hulyo 23. Suportado sa infectious disease expert ang panawagan sa pagpabilin sa balay sa mga bata sa tungas ang dugang nga Delta variant nga na-report sa pungsod. Nagligad nga semana gintugutan sa gobyerno ang mga kabataan nga nag-edad 5 ka tuig pasaka nga pwede na sa outdoor o pwede mga adult sa mga lugar nga yara sa GCQ kag MGCQ. Suno kay Dr. Rontgen Salante, miyembro sa vaccine expert, panel sa gobyerno posible nga malatnan ang mga bata sa COVID-19 sa mga pampubliko nga lugar kag mapasa ang virus sa mga miyembro sang panimalay nga wala pa mabakunahan. Dugang pa ni Salante apisar nga manubo ang kaso sa mga bata pero wala ini nagabuot silingon nga hindi sila malatnan sang balatian. Aprobado na sa Interagency Development Budget Coordination Committee ang 5.024 trilyones pesos nga national budget para sa 2022. Kasunod sa special meeting sang Lunes, ginaprobahan sang DBCC ang inadusong nga pondo para sa 2022 nga consistent ni sa macroeconomic assumptions kag foregoing fiscal targets. Ang national budget para sa 2022 mas mataas ang 11.5% sa 4.5 trilyones pesos sang 2021. Ginaapilar sa Department of Interior and Local Government sa mga politiko nga likawan ang pagpatigayon sang pagsapol nga maghimo halinan sang super spreader events tungod sa pandam sang Delta variant sang coronavirus. Suno kay DILG Undersecretary Pemaco Densing III, nakabato ng ahensya sang report nga nag-mass gathering o kung nag-umpisa na nga magpamiting ang ng iban nga mga politiko. Nag-issue si Densing sa apelasyon matapos naka-record ang Pilipinas sa local cases ng Delta variant nga ginakabig nga mas makalalaton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Standby na sa Aksyon Report, second portion upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabak. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!